Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bayan sa nagligad, daw hindi makapati si Carl kag Joe sa makita si Rene sa ginasuksok sini nga bayo nga ginbakal ko sa iya. Tubtob isa ka adlaw sina, ginbalita sa akon sang duha nga napatay sa heart attack si Frankie. Kag amo na lang ang amon kakibot, sang hinali lang, nagtiskog ang kamot kag tiil ni Rene. Sa pagpatayan ko pagit. Adali, buligan naton siya. Carl, yati siya ha. Kay punggan kung duwan niya kakamot nga nag-alsa sa ibabaw. Ipadalumon ko. Oh! Rene!
ginabot siya. Naguntat na siya sa pagduso sang iya duha ka kamot sa ibabaw, oh. Dason ang duha niya kakamot ginatabon niya sa iya nawong, oh. Nga daw ginasagang niya. Ah, Rene, okay na. Okay na. Wala sa natabo. Ari ka sa luyos ang imo mga abyan. Gani hindi ka magkahadlok. Pakigbatuin na. Gani bugtaw. Bugtaw, Rene. Magbugtaw ka. Oh, mamara na. Ginmuklat niyang iya mata, oh. Kung makita ginang kadlok sa iya mata, busing, oh. Rene, okay ka na? Wala kasang dapat nga kahadlokan. Ari kami nga mga abyan mo. Gani hindi ka magkahadlok. Hindi ka namon pagpabayaan. Oh, Aryo, nagkuha ko sang bino. Miss Rene, mag-inom kasi niya. Oh, nani, oh. Bawa ah. Naubos niya ang ala ko. Oo man. Apang nagpiyong liwat ang iya mata. Jo, dala siya sa ligdaan niya para makapahuway siya. Wala ko makaibalo kung nga ginabot siya. Nagtulok siya sa imo likod samtang nagambal ka busing. Kag ginali lang, nagtamba-tamba siya kag nagtiskog. Wala gani ko makambal sa kakibot eh. Ano ba lang nahambal ko nga? Ginabot siya sa hinali man? Aho naghambal malang ko nga, hindi ka maghambal sa ngalan nga ina sa akon? Oo man. Ay? Katunog abi sa ginambal mo busing mo, daw akig kablao. Basi amo na kun nga, ah? Ano? Ano nga amo ina kun nga ah? Hindi lang ko busing makaibalo mag-explicar, no? Pero ang pagpangambal mo to kay ina, dugamando ka mo, daw akig ka. Pariyo blas ang ginbuhat ni Mr. Ham. Permi lang sa akig, kag nagasinggit. Nan, nagsiling ka nga, hindi ka magambal, ha? Di, wala man siya magambal. Oh, hindi bla? Ang buot ko silingon busing, na budlayan sa magambal sang bisan isa lang kalitra. Nahangpan ko ikaw, Jo. Nakahangop na ako sang buot mo silingon. Siguro, may naghambal sa iya sang amo sina. Nga hindi ka maghambal. Oo. Doon na truman na sa busing. No? Matuod ayhan ina. Oo wala mo bala makita, ha? Ginsagang niyang doon niya kakamot sa iya guya. Ginlikawan niya nga hindi maigo sang kung ano nga bagay ang iya guya. Na? Oh, di ba, Carl? Kung hindi ko magsala, nalampusan siya sang matiga nga bagay sa ulo mo. Amoy na nga nagalain ang iya ulo. Anong masiling mo, busing? Hindi ko mahibalaan ang ihambal ko, Carl. Labi nga naglibog ang ulo ko. Kung diin siya maghalin, kung nga amuin na siya karon. Bayain na ninyo kami ah. Ako nang bahala sa iya. Ate sige. Carl, dali na. Mga Oo, kita. dali na. Ato na sila. Rene, kamusta ka, day? Kamustang pamatsyag mo? Wala siya nagkasapat. Apang nagabugtaw siya. Patubangon kong iyan nawong sa akon. Ara, nagabugtaw siya. Ba? Nagahibi siya. Nagatulo ang iya luha sa iyang mga mata. Apang, wala masyado sang kahod. Diyos ko, doon sa ginakumos ang akong dughan sa kaluoy sa iya. Rene, hindi ka magkahadlok bisan ano ha? Wala sa matabo sa imo diri. Kag kung hindi ka gusto nga magwa sa puwerta,
Wala labot sa ugsaran. Hindi ko ikaw pagpiliton. Sorry. Oh, ay, wala kasang dapat nga pangayuan sang sorry, Rene. Ginabot ka lang sang kuyap mo. Kagsuliton ko. Wala sang matabo sa imo bisan ano diri. Magsalig ka lang sa akon. Daw hindi namon mahangpan kung ano gid ang nagakatabo kay Rene. Apang ginpabakod ko ang iya balatyagon. Agod nga maghagan-hagan ang kahadlok nga iya nabatyagan. Sa pagpadayon ko pagi. Jo, nadula si Rene. Ha? Ano nga nadula, ma'am? Wala ko siya makita. Ginlibot ko ang bugos nga balay. Kagula man ang iyang kot ng kagkalo. Ano? Oh, Diyos ko. Jo, nakulbaan ako sini. Nakulbaan ako. Pasi kung anong natabo sa iya. Pangitao na ton siya, mama. Ano ka, magwa ako? Basi kung may nadumduman siya, kag naisipan niya nga magwa? Basi matuod, no? Oh, Diyos ko. Ano ba lang natabo sa iya man? Makadto ko sa merkado, basi kung nagbalik siya dito. Apang anong buhaton niya dito? Nagkahibalo ka nga nahadlok siya nga makita sa madamong atawo. Sige lang bala, malipot lang ko to, mama. Sige. Malibot man ako sa bugos nga barangay. Kinahanglan niya makita ko siya. Kinahanglan, gid. Diyos ko, di namon pangitaon si Rene. Sa din siya nagkadto. Anong natabo sa iya? Kag anong buhaton ko kung madula siya? Ano? Diyos ko. Wala lang kung tani sang malaing natabo sa iya. Wala lang kung tani. Diyos ko, Jo! Nakaabot na ako sa kundiin. Abang wala gid siya nakita. Wala sa may nakakita kay Rene. Wala. Basi kung nagbalik ng iya kaisipan, ma'am. Kaya nagbalik siya sa iya ginhalinan. Abang nga wala siya magpaalam sa aton. Nga wala siya magpaalam. Bisan makadali lang. Jo! Oh, Busing! Carl! Carl? Ano natabo? Nakita mo bala si Rene? Oo, nakita ko siya. Nagapauli na siya. Ha? May, sa diin! Sa diin! Oh, Diyos ko! Carl, basta ko nagalahog ka lang, ha? Amo lang matukod niya, Busing. Nakita ko siya nga nagalakat. Gani ginsunod ko siya. Inali lang nadula siya. Ano? Nadula siya? Apang siling mo, nakita mo na siya. O gani. Apang nadula siya. Kay may ginkadtuan siya. May ginkantuan? Diin. Kag anong iya ginkantuan? Punsyap. Punsyap! Inang ginaprindahan sa mga alahas? Oo. Dira siya nagsulod. Uy, Maano siya dito? Basi maprinda siya sang alahas. Ano? Ano nga alahas man? Wala ako sa nakita nga alahas sa iya. Wala siya sa malahalon nga butang nga pwede maprinda. Nga balanta na karon kung mag-abot siya. Wala na ako magpakita siya. Nagdali-dali na lang ko pauli di. Diyos ko, salamat. Abang, hindi ako magpati.
kung hindi ko siya makita nga nagpauli na. Ate, ulaton na lang naton siya nga makapauli na. Kagdason, mapakuno-kuno kita nga wala makaibalo sa ngayagin buhat. Mapakuno-kuno lang kita nga may ginambalan di ah. Di anong hambalan naton? Parte sa Pasko eh. Hindi bla nga buwas, Pasko na. Ay, oo, no? Gusto, amoy nang hambala naton. Oh, ara na siya oh. Nakita ko nga nagsulod sa kudal. Wala. May ginadala siya nga dako nga bago. Kaya daw may unod ina, oh. Kaya daw kabugad kaya daw pagdala niya. Hindi ako makahangop, Sini. Hindi ako makahangop. Oh, ara na siya. Rene? Diin ka maghalin? Daw kabugad kisang dala mo nga ina. Buligan ko ikaw sa pagdala, Miss Rene. Rene, sa diin ka maghalin? Ginpakulbaan mo kami, ah. Ginkuha niyang akon kamot. Kaginpisil. Pareho ba lang, nagapangayo siya sang pasaylo? Okay lang. Okay lang, Rene. Pero sa dason, pahibalon mo kami kung maglakat ka, ha? Nagtango siya. Nagsulod siya sa kwarto niya. Kagdalagi hapon ang bag. Ano yan ang unod sa bag niya, ma'am? Eh, nag-shopping siya gali. Kaya diin siya makuha sa kwarta? Eh, siguro nagprinda siya sa punsyap eh. Ay, anong iprinda ya? Wala man na siyang kwarta, wala man na siyang alahas. Nakibalo kitas na, hindi ba na? Jo, aga na Jo. Maligo na kita ka mag-ilis. Ngaw, Mamangkot ka pa? Paskwa, subong. Kag nagsiling si Busing Bilya, nga dito kita mamahaw sa kusina. Kaupod ni Busing kag ni Rene. ay, gusto. Isok-sok kong bago ko nga pulo, ah. Ginbakal ko to sa ukay-ukay mo. Timing gid kay bulaklakin ato. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.